nagapating sa kailonggo nga manunudlo sa Estados Unidos sang Amerika nga ang kadalagan sang Artemis II mission ang panugod lamang sa mas madamo pa nga kadalagan sa palaabuton kon space exploration ang istoryahan. Suno kay Bomborillo Joy Gallo, international correspondent sa United States of America, ang pagtukib pagid sang Orion spacecraft sa palibot sang bulan nga wala pa makita sang bilog nga katawan ng isa ka patimaan sang kapasidad sang teknolohiya. Pahayag niya ang pagbalik sa mga astronaut sa kalibutan nga buhi kag hilway sa anuman nga katalagman ang pamatuod sang ikasarang sang complex nga teknolohiya kag ang kasampat sa mga tao sa likod sini kon paghahambalan ang materials sa computing kag engineering sa kahawaan. Suno pa kay Gallo, ang misyon isa man ka maayo nga halimbawa sa international collaboration nga labaw sang sa kompetisyon. Dugang niya bilang isa ka manunudlo, ang Artemis II makainganyo sa mga estudyante nga mas mangin mahiligon pa sa science, sa technology, sa engineering kag sa mathematics. Para kay Gallo, ang tanan nga natunan sa sining nga misyon ang magadabok para sa palaabuton pa nga misyon nga makatuan kang madiskubre pa sang tawo ang mas malayo nga duog sa space kang isang planeta nga Mars kag iban pa. Studied ka very historic na event no sa ating nakalimutan sa science exploration and happy din kay successful ini ang exploration sa NASA. Kani sagad ako sa makahambal nga maswerte nga nakasaksi sa pag-launch ng Artemis II sa April 1st halin sa may Cape Canaveral sa